Ginsaylo ang anay broadcaster nga si Jay Sonza halin sa kustodiya sa National Bureau of Investigation sa Pasay City, pakadto sa pasilidad sini sa New Bilibid Prison. Sunod kay Attorney Mark Tolentino, legal counsel ni Sonza, maayong kondisyon sa iya kliyente kag paray nila nga ginatutukan ng mga legal nga tikang agud maprotektahan niya kinamatarong. Madumduman nga ginaresto si Sonza sang Huwebes ang gabi sa Quezon City bangod sa warrant of arrest nga ginpagwa sang Pasay Regional Trial Court Branch 118. Ginapakatubang sini ang kaso nga paglapas sa Article 154 sang Revised Penal Code nga nagaangot sa unlawful use of means of publication kag unlawful utterances sa idalom sang Cybercrime Prevention Act of 2012. May kang tanan ini sa ginaligar nga pag-post sang fake news ang anay journalist na hanungod sa kahimtangan sa ikaayong lawas ni Presidente Marcos. Sa tiyon sa iya pagka-aresto, ginpahayag ni Sonza nga handa ini nga magsunod sa due process. Nauna na nga ginpahayag sa iya abogado nga question nila ang pag-issue sang non-bailable warrant batok sa iya o kung wala sang piyansa nga suno sa iya kampo, highly irregular o kung hindi kinaandan para sa kaso nga may kangtanan sa unlawful publication. Dugang pa diri ginapangatubangan ni Sonza ang separado nga kaso nga cyber libel sa Pasay RTC Branch 111. Gindayaw naman sang Presidential Communications Office ang madasig nga tikang sa National Bureau of Investigation sa pagpasaka sang kaso kag pag-aresto sa anay broadcaster.